Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na marasan sa inyo sa Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 9:56. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag paramati region-wide? Mga bagalagad naman kita sa nabilin ni sa kaoras. 4 minutos karon nga adlaw, Lunes. Hoy, balik eskwela, balik trabaho naman. Pet sa 12 na kita. Lunes naman nga edisyon sa inyo siringa palatunturan sa kinandan. Iwat naman naton nga mangin kaboylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siringa ma-correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siringa kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini matakaw dulungan oras sa kabiyo ng ato sini nga Patrol 1. Brabado Patrol kay na panagarambiyo sa pinakabahay sa probinsya. Dakbanwas ang Bacolod. Ato naman liwat nga mantayan kang himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa ang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon Sel Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, plus report, breaking news, Justin Report, News Center, buylog nato ng puwersa ni Aksyon and Defensor Lisay. Opda magkita sa ato siring ang mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa ato nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinalagan, ang inyo siling angkorman Action Right Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 2 ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon!
Sa aton nga mga kaaksyon, ang inyo greetings, sa inyo panamyaw, sa aton nga Facebook Live, tagaan na karon chimpo kag ligwa, pero palihog lang, ayo ko lang sa inyo permi. Like, pagkatapos nga malike nyo, i-share nyo gid para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. 104 dias na lang ho ang nabilin, mag-abot na ang Christmas. 111 dias pa ang nabilin. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa mga nagataya karon sa STL, i-recap ng 3 ka draw sa STL. Kag ang nagataya naman sa Lotto, 645 kag 655. Lawagon taman ang resulta. Ayos! Ang pinaka-ulihi gali nga lakat sang panahon. Alas 5 kaina nga hapon. Pero alas 3 nakuha sang pag-asa ang sentro mata sang bagyo si Inday. Kinabulobanta may ara kalayon 490 kilometro north-northeast sang Itbayat, Batanes. May dala ini nga hangin na nagalabot 140 km per ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagasaka 170 km per ora nagagiho northwestward sa kadasigon nga 15 km per ora. Ang forecast sa pag-asa, ang bilog nga Visayas, dala ang Palawan, Kalayaan Island kag Occidental Mindoro maga-experience sang magulugal umon nga kalangitan. May paglapta-lapta sang ulan, may pagpulo panago. Inaya dala sang southwest monsoon o kon hangin habagat dala na ang localized thunderstorms. Light to moderate lang yung hangin from south to southwest na nag-prevail sa kabilugan sa Visayas, Palawan, including na ang Kalayaan Island, ang Occidental Mindoro, slight to moderate lang ang baybayo. Okay? So, ayaw gid magkumpiyansa ha. Basta kani may bagyo, alerto 24 oras. Sa mga nagabiyahe, halong ka mo. May aksidente ito sa Isabelaw. Inarado ka, tracking nga may karga tubo. Isa ka pulian, may patay gito. May mga pilason man. Mga aksidente sa motor o tricycle. Isabela, no? Mga halong-halong kita mga palangga, kabudlay, maaksidente. Base kon problema pa na sa pamilya ta. Kani nga sa kada nyo monitor, kada nyo lagulat, dala sa lakyan, halong-halong lang kita, ha? Ikabudlay isang sitwasyon kung hindi kita halong. Laban kita sa Baldabit. Ayos! Karon nga gabi do kapaang sang panahon no. Porte ka init, gasilingan iba nga basta init gani. Ha? Init gani. Patimaan nga kuno matupa ang ulan. Okay? Alila kito may flash report ng patrol ta with Action Cell Minardo. May kaso sang stabbing incident na nagluntad sa isa diri ka lugar sa siyudad sang Bacolod. Flash report sang ato sini nga Patrol 1. Action! Report! Ang signal ni Action Zel Minardo sa Patrol 2. Kundi nini ang stabbing incident. Action Cell, please come in.
Aksyon na Eric, isa naman ka stabbing incident ang nagluntad yadri sa area sa Police Station 6. Aksyon Eric. Tapos sa diin sa initial information nga nakuha naton kagati kumpirmar naton ini kay Police Lieutenant Dax L. Santillan ng officer in charge sinisa nga Police Station 6 nga nagluntad din stabbing incident sa may Purok 5, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling. Initial information, Aksyon Eric, dead on arrival ini sa hospital. Ini ang isa ka biktima pero i-confirm pa ni sa investigator ni Police Lieutenant Santillan, Aksyon Eric, kung babae or lalaki sini ang victim, no? Kay initially ang gingamit ko na diri nga pagbuno is kabilya, Aksyon Eric. No, so dugay-dugay nagayo lang siya nay nga angan-anganon na kay nagakuha pa siya sang full information gid sa investigator para maka-release man siya dayon sa statement, Aksyon Eric. Tabi exact kaya ang lugar na natabo ang bunanay? Purok 5, barangay Action Eric, Purok 5, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling. No, sinigid lamang nga gabi, Action Eric. Okay. Yes, Action Eric, sa dugang impormasyon aton karon balikan si Police Lieutenant Dax Santillan para sa Action Flash Report ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat kid Patrol 1, salamat kid Action Sir Minardo. Unang report sa Patrol Flash Report, Purok 5, Puente Villa sa Division, Barangay Takuling, may ginbuno gamit ang kabilya, patay ang biktima. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Balong talaga ron kung sinoy ni ang ngalan sa biktima nga napatay. Wala lalaki ni babae, kakundigin ng igo, napatay siya, kasi nalabot ang baga ya kung korason sa pagbuna pag makabilya ang gingamit. Ano ang motibo sa sining insidente nga pag binunay dira sa may Purok 5 sa may Puente Villa sa Division? Ang suspect para nadakpan sa pulis naton. Ibalaon tala karon sa balik report ni Aksyon Zel Minardo sa balik niya sining pangalaga. Kusan doon, hindi tagid makwano, hindi tagid ibitar kung kaisa, no? Yung mga katulad, sini nga kaso bala. Hindi ko isa kung pulo padalaman mo na kung kaisa. Yung mga daan nga mga, kung bala, balana. Daan nga mga bunat, muna kung kaysa paiway mga muna nga mga kasahi isang kaso. Muna nga tinanglan halong-halong kita kung gabi do kabudlay isang sitwasyon nga may mga kaso nga katulad sini, no? Action Radio Philippines Standard Time alas 10:07 na. Kasi dugay-dugay mapalo-apan si Action John Diaz sining aksidente tabo dito sa may Banwa sa Isabela. May mga pirason kamay isa diri nga patay matapos nga ginabungguan sang tracking nga may karga sang tubo ang isa ka puluyan. Wow. Last well, abot may aksidente pag isa proper sa Isabela. Kung sa mga aksidente, kung saan hindi mo niya mapulong, no? Manay kay balikan na sa Action Sir Minardo durante ka ginanganangan tang official statement sang OIC Chief of Police sa station number 6. Balikan tayo sa Action Sir Minardo, anay. Sa paglibot-libot sa Bacolod, kamusta hong tanay? Ang mga negosyante sa oras ng kagabihon, kagara sa pag-igdaron bla. Bala, ox na oxman. Iti Ilonis, sa mundo, walang ala pang sweldo. Sweldo sa Wibis pa mo. Pizza 15. Pag pizza 15 Wibis, sigurado ko, Friday ka Saturday night, magaranda di sila kasi bastante, may bilin pa ang ila sininga sweldo.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Ari na sa Action Cell Bernardo sa balik ka report ya this type observation. Action Cell, may gabi, please come back. Action, Eric! Mayong gabi! Kaya po na. Mayong gabi! Kanami sa kanya-kanyapon. Ay, tuod ka. Damo bitoon, may bulan na. Oo, may bulan na. Daw, wala Dami chance sang ang bitoon. Oo. Una sa tamang balita. Daw, wala tsansa mag-ulan. Wala. Wala. Ate, Subong. very good. Kaya daw ka namin isang, sa Sang- ato nga chimpo, subong nga gabi. Oo, Namin yung kabilog-bilog sang bulan, kasanag. sanag, no? Sa mga Oo. uma-uma na mo namin ilagaw-lagaw mo nung, no? Oo, namin ni pamakaya mo niyo. Ay, gali, gali magkaka sa unahaw. Oo, sa mga talabdan, balaw. Kapit Wala. pag-ulan-ulan, baw. Plakaon ka paka, gali. Oo, paka nga adobon kang kahang, bala, namit ba? Ah, ba? Tuod ka. Wala, puro ka tilaw pa sa paka ng adobo mo. Namit na butaan mo food color, abaw ga, higa, green. Ah, tuod ka? Oo, namit, reactionary. Kaya daw, ano lang ang kanamiton sang manok nga lechon man. Wow. Namit na saya, basta ang Ikaw tabing pagluto mo, bala kapag daw mo kang nakatilaw, be? kahangon. Ang ita, tabla. Bang katilaw ka na pa ka? Oo, eh. Wow, pero kakaon sa papang pakaaw. Oo, gakaon sa paka. Ah, pro karne, Gakaon wey. isang. Pro karne, wey, si kakaon. Dahil nga karne, dahil nga Dahil nga karne, yung paborito, yeah. Wala, anong karne nga paborito ni Papa? Yan ang karne, guro, ang gusto ko rin karne, guro na mahumok-humok, no? O mahumok-humok nga ping-ping pa bla. Wow, gaping-ping pa, grabe ba? Ayun daw salmonite, color blang. Wow, do salmonite, do isda ba? Grabe ba? Ayun, yan yung ping-ping pa nakita naman ginadaan nga karne. Ano ga palamote na tepan. Palamote na teya karne. Pero Wow, si... kung si Oo. Action ang defensor Lisa, pa niya sampat gina sa paka nga adobo, nagahulas nga red horse. Wala ka tilaw na sa red doors yan. Ano na sa borman? Yaba! San Ano big na lies sa borman? na San big Ambotin lies? nyo daya. San big San lies big lang lies. para nga hindi Kapalo naman tabi lang, hangover. wala tayo ga-inom yung daan. Magay ng damo. May ga-inom damo. Oh, jutay lang, jutay lang. Oo, Jutay lang. jutay lang. Si Papa nga daw, okay lang pa. Ah, upod kami ni Papang sang Sabado. Gani nag-storytelling sa gani. Nag-date kami ni Papang sa Sabado. Puli kami guro temprano, pa mga las 2, guro las 3. Baw temprano ko ba? Hindi man puli gabi, aga lang. Laban. Hindi man puli gabi, aga lang. Si Actionary, Oo. baw? O, sa pagmarites ko ba marites? Nang marites ko sa may Station 6, ano Oo. gali na paralyze, nagali ang ginbuno. Ay, ano? Paralitiko. Ah, para tikon ng bunot. Hindi na ko na kagihoya. Sunod sa napamangkot-mangkotan ko namon. Amo na sitwasyon sang tao na buno pa bisan na lang. bisan Gagda. bisan tiklod mo na ng ganit na eh. Ang bugid. Anong siguro nga wala nang nakabato kay ti paralyze mo. Wag tayong do na buno ka na dolain man paminsaron. Ay, Di ba agoy. na... Buti, mga kami ito tani, clearance man wala nga makaistorya galing kay ti sunod dito sa istorya namon do. Kasi lapaw man gyapon no generic. Kay ti sige, lain-lain man paminsaron. Mati, hulat-hulat ni sa dugang information Hindi karon wala nga mga i-release. mo nga istorya na ati wag na sa pon gurong pamilyas na kuno mga mo nang istorya. Ang bugid gani, ano man yung nagsulod sa ulo yung ginbuno yung man yang higda man yung connection Eric mong sa katre ni ang na-paralyze na lalaki ni gali sa ato nga nakuha nga information isa ka lalaki kagati da may edad na kagi na stroke mo Di na gati ang sa buno. oo kay tiya mo tong datanod ito na pamangkutan namon Hindi pro time blood sa buno sa balaya. sa balay niya guro action Eric Naging saka sa sang buang na no. wala, oo, amo pa nakaroon ni Baluon ta, kung ano gini ang Ano, plastada, sitwasyon, sobra? kung plastada, kung diin sa ginbunoged, kaya kung magamba tayo paralyzed, si Basa Ara naman siya nga balay, no, wala man sila kuno, wala man ni kuno nakainom-inom, no, basta bala may paglalisay, o kung ano ni, Kasi hindi man may niya, mga balana na sila guro. ang mugid gani, no, so karon ni Baluon na naton, actionary ka, no, nga nang ano talang siya,
ang officer in charge, si Sige. Police Lieutenant Dax Santillan. Pero diri kita na sa sitwasyon sa nga Bacolod man, naman ni oras action Eric, madamo-damo pagin man ang salakyan, no kag damo kita subong kita ang galing mga modernized jeep na action Eric, Oo. no, sa may dalan Alihis sini, ako na sa area sa Alihis nga nagabiyahe. Alihis Central Market, downtown area ang nagalibot. Subong as of this time, may mga subong ato ambot din sila ang ila gid bala action Eric ang ila nga nagatawag na terminal gid bala Oo. no amo pa na garahe kiti may nakita ko di bag-o lang sa may dalan Lacson nga naglabay no kung di ni sila dason ibaloon ta ni kung di ni sila garahe kit damo subong sa amo nga units mo ang nagabiyahe di daw siguro mga 30 units na be ay ang sa home site duwa lang man yung nakita ko lain man niya nga tatlo. Ang sunod ka pang tatlo. Ang sa? No, ang sa home site. No, kag tiplite, ya pa home site, 13 pesos. Mada diri sa may Alihis, da medyo mahal-mahal gid man. Kay kung mag-jeep ka gani, daw ga 18 action Eric, kung rekta ka sa RPHS, sa may Regent, Okay. panaad, ang plite, sini kung sa traditional jeep is 18 pesos na. Kagati, oo, so far, okay man kung mag-amoy na ang salakyan, bala modernized jeep ni Balaction Eric, no kado ka na, di ka tawhay, komportable ka, kay may aircon, kagti Okay. daw ka safe, balay action Eric, no, nga magsakay ka sa mo na nga klase sa nga salakyan. But so far, kaluyan, nga ito na diri ang sitwasyon sa may syudad sang Bacolod, balinong kag matawhay sa amo ini nga oras. Sige. Gali ang aton temperatura mapaang-paang gin man at subong nga gabi. Sa aton nga mga tagpalamati, wala ka-aksyon, maayong gabi gid sa aton tanan, maayong gabi maghanong kita tanan kag God bless. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Milardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kay Action Zil Minardo reporting live sa Patrol 1, brother Patrol. Marayo pa nagalangulag nagalambiyong. Sa pinakabahin sa syudad sa Bacolod, balikan talaga ng sa Action Zil ni isang follow-up sa ning stabbing incident para letikog ang ginbuno. At kabalo kung gisaka ni isang may diferensya sa panguna-una. Ano mga sitwasyon nga tuod yung maning ang ibuno sa isang lain ulo. Maging sunlog yan Roman. Saka sa balaya nga wala siya ka preparar. Action Radio Philippines na time alas 10 sa 16. Antes sa report gikas sa ito sa mga correspondent, check ko lang na sa Action John Diaz kay may follow-up di siya mo sa tabo nga aksidente ito wala sa may Banwa sa Isabela atong may mga pirason nagbay napatay gidibla mo itong tracking nga may karga sa tubo nga nag-arado sa isa ka puluyan dito sa Banwa sang Isabela. Hindi lang gid nga adlaw no. Wala boto may mga tricycle mo itong biktima man sang aksidente no. Ginakalipay ko girong gabi namin kaupo na ton ang anchorman sang Action Report Afternoon Edition. Si Action John Diaz. It's my pleasure tonight. Action John, follow up ni mo kamusta? Sana all in, no? Oo. Sige. Actually, isa rin ang ginkonfirmar nga patay. Samtang tatlo naman ang pinasona. Kasunod sa isa ka aksidente nga nagluntad. Sinigil lamang gabi, mga pasado na nila sa section mga RX area mismo. National Highway ni sa pakadtobla sa may Banosang Binalbagan. Actually, sakop na ni sa kabarangay Gintobdan. Pero commonly panawag ni sa mga residente Santander mo, sa may Banosang Isabela. Actually, involved rin isa ka truck no nga kargado sang tubo. Hindi pa subong ma-confirm sang Isabela PNP kung 6-wheeler truck ini siya pero ti kargado ni siya hindi makon-overload ining truck. Duka sarangan gidama nga ang kargado ang karga sa action Eric no. Sunod rin kay Police Lieutenant Dante Balinario amo siya ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. Kay ining truck gali nga ginamaneho action Eric ni Ernel Tirol legal ang edad. Halini siya no sa may Isabela area. Yan pakad kung sa may Biscom, labla sa may Binalbagan Isabela, Sugar Company Action Eric. Natabo sunod din medyo dasig na gitman nga pagpadalagan, doon ang hana, hindi nga mag-overtake no, sa ginasundan sa ning isa ka mga kasalakyan. Galing kay nalang-alang, isa kay pag-overtake ni Action Rex,
Action Eric, may gasugat ta pwede rin isaman ka sa lakyan. Kasunod nga hindi na bala mawarik o hindi na mingato balik sa linya niya. Kaya naka-overtake na siya mong, kumbaga nag-ara na naglapaw ng niya ulo. Sige na overtakean sila nga sa lakyan. Kaya matumbaga ni Sir Balinario diri ng alang-alang gidman ang iya nga pag-overtake kay ilabi na nga gabi na nga daan. Plus pag itako sa nga sa lakyan, nga wes wala kita na ginaalaw ang pag-overtake plus sa mga tracking action na Eric kay kadelikado ni para sa sitwasyon sa dalanon mismo. Kaya ba rin ni Balinario, pag overtake ito kay kumuna lang alang, why na sang iban pang option. Gintay testingan niya apply ang preno. Ginang preno, yabla dumiyara, gidman kuno problema na kadaan. Na pag-apply ang preno, do hindi gila yun magpilit action Eric ang preno. Duga 1, 2, 3 pa sa kuno before nga magpilit kid. So ang tabo, instead sina kay nakitaan niya lapit na nagid ang motorsiklo, ginwarik kani action na Eric no dito nagdiretso sa mga panimalay o kung may nagatambay man kay that time na size do medyo dulom-dulom na may nagatulotambay tagin man dagwa dara abis ang ila mismo nga mga balay. Ang natabo dito may nagapungko nga isa ka senior citizen amo ni ang ginkilala kay Eduardo Malabon. 66 years old na ni siya. Amo siya ang ang pungko or nagatindog abi upo dira sa pila ka residente man. Siya gitokson na Eric ang gindiretsuhan sa sininga truck nga kinamaneho ni Ernel Tirol. Pagbunggo sa iya, timing man naglupok blang goma sini sa pangunahan sang truck. Amo to nga wala na kontrol sang preno, nagdiretso pag ito iban nga nagapulupongko dito no kamera dito galing daw pwede kada nakatutambay. Amo na nakaangkon man sa pila Santay Ariel Malabon, 27 anyos, beginning 15 anyos, nga babae, minor ini siya. Nga upod man to nila, kaya tisin mo maglaob nga nagatutambay so dito magdiretso ang truck. Ang damage, duwa ka tricycle kay isa ka motorsiklo. Kaya mo gitong sentro action na Eric sining truck mismo nga ginamanan ni Tirol. Napilasan man diri ang helper sining driver nga si Tirol, 19 years old nga si Dan Lohinog. Hambal diri ni Balinario inasal pa lang ini ang alegasyon na kainom ining driver sang truck. Kaya na sa katawag kita gin-confirm diri ni Balinario nga ginpamangkot to abi ang driver nakatigsing gid man sa kon action Eric sang makahulubog nga ilimnon. Pero hindi pagakuon kung ano gid kadamuon ng degree kay kuno ni Isabela hubog gid man that time sa nagluntad ang ini nga aksidente action na Eric no. So subong ara na preso sa may isa na PNP ining driver sang truck samtang ang pinason bangod sa injury pilas ni nila ang kon ang isang report is i-silo sila transfer sila tanan diri sa may Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital para matatapan pagit sila para sa ilang mismo nga pagpulog. Ang badari ni Barinado buwas pagid storya nila liwat ng driver pasekto nila kung ano gid ang matutuod gid nga tabo kung baga may nag-overtake gid man or base Blackson Eric na piyongan pero ina-confirm pa nila buwas sa ilang mas madalang pagid nga investigasyon. Diyan nga barangay gani dyan? Ha? Barangay gani ni? Gintubdan. Gintubhan? No, Gintubdan. Gintubhan na butang ko pero Gintubdan Action Eric. Okay, sige. Amo nang panawag dila sa una, Santander. Okay. Santander ginang common na name niya. Pero ang baldari ni Sir Balinario ang panawagin na gidman na Gintubhan Isabela. Okay. Yes, ang detalye buwas i-update tani sa isa sa PNP kung may mga additional pag-itilang information kag ang medical bulletin sa mga involved. Balita gikan sa Noko ang ka-aksyon nga Aksyon Jan Diaz una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Sige, salamat kay Aksyon Jan Diaz sa imo siling report. Ang aksidente sa Isabela. At least may follow-up reaction dyan pero gina-double check pa sa ito kung matuod nga nakainom siya o kung napiyongan man tungod sa iya sining salakyan nga tiga bulobisyo man ang iya sining Perino. Buwas ang follow-up sa nakag-latest medical bulletin sa mga biktima ang isaylo diri sa Bacolod. Ibalaon to na sa follow-up ni Action Jan Diaz.
Sige, check na naman report na gikas sa mga correspondent around the section ng Sorpateño, gikas sa my first district. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Maginauno sa aton oras. Bayari sa aksyon ng Sorpateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, action Eric, mayang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon na mayang nga gabi ang kabukiran sa Banwa sang Calatrava as well sa nauna nga distrito sa nga Negros Occidental ang napuno sang leaflets nga ginadagdag sang UV helicopter atong nagligad nga mga inadlaw kahapon. Action Eric nakabaton ang aton sini nga mga residente especially sa mga lugar nga nabukid nga bahin ang ginpanagtag ginhulog sang helicopter. Action Eric ini ang nagapakita nga leaflets nga may dagway ni Roger Pabillar, Arnel Tapang alias Kajong nga may reward nga 300,000 pesos. Muni ang ginapanagtag sang helicopter. Action na Eric atong nagligad nga mga inadlaw kadamaan sa aton sini nga mga residente sa nambukid nga bahin ang nakabaton sa nasambit iya nga mga leaflets nga ginhulog sa 79 IB diri sa may nabukid nga bahin especially sa may Banwa sang Calatrava. Sa iban nga bahin aksyon na Eric sa pagpanguna ni Police Staff Sergeant Edgardo Plagata ang warrant PNCO sang Tubuso PNP, of course sa pagpanguna man ni Police Lieutenant Rene Boy Eduardo ang subong deputy na kay mayara na sang OIC nga magabulos sa iya OIC bilang hipi sang Tubuso sa maabot nga mga inadlaw kag ang good news diri Action Eric Kuya Taman ang mabulos sa iyang linman dira sa may Negros Occidental Provincial Police Office. Ginaulat na lang ang iya sini nga pag-report diri sa may Banwa sang Tubuso. Ang pagdakop sa isa ka wanted person nga may kaso nga prostrated homicide ang ginpatigayon sa aton sini nga mga kapulisan dira sa may Sitio Overflow, Barangay San Isidro, Banwa sang Tubuso. Action Eric. Ang sospitsado ang gindakop pinaagi naman sa isa ka alias warrant nga may kaso prostrated homicide nga mayara sang bill nga 24,000 nga ang korte nagrekomendar kag ini ang ginapagwa man ni Honorable Judge Ami Abellado ang presiding judge sang 6th Judicial Regional Trial Court sang Branch 57 sa siyudad sang San Carlos. Action Eric nga napitsahan sa tong Abril 5, 2016. Ang nasambit nga suspitsado Action Eric ang karon ara sa may custodial facility sang San Carlos o kon sang Tubuso PNP. Ang suspitsado ang asidi na ni iyang ngalan, nadula na iyang ngalan diri. Well anyway, ara sa karon sa may custodial facility sang Tubuso PNP. Sa iban nga bahin Action Eric ang ginpatigayon man kaina ang training sang BIPAT diri sa may Banwa sang Calatrava. Ginaumpisahan ang seminar workshop sang makatapo sa mga barangay officers, especially na gid sa mga barangay tanod sa pagpanguna man sa aton sini nga mga kapulisan ni Police Major Lumiain Lidawan kag ang local government unit sang Calatrava. Action na Eric. Kag ang opening kay na ang ginatambungan man ni Police Lieutenant Jess Alba kag subong man makatapo sang konseyo sang barangay sang Calatrava. Report gikan diri sa 1st District sa Negros Occidental. Nelson Pateño sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Radyo. Salamat gid Aksyon Rizal Pateño gikan sa First District. Malas nga report na Aksyon Roger Gutib gikan naman sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon na Roger Gutib. Line number 3 sa report. Jer, may gabi, please kamin. Yes, Action Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton si Action Eric, mga balita gikan man diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. May kay mayang panahon subong kag ang aton sini kapulisan palain nga nagalibot sa ila sini nga mga EOR para nga mapaluntad sige hapon ang kalinong kagataway nga ma-preempt man ang mga posible matabo nga mga kriminalidad sa palibot. Daw nakatulot ibawas sa mga Action Eric sa Timpo Muerto sumuna nga 5 sang time galing daw kapigado gido nubo man ang kaso sang mga crimes against properties no diri sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Now sa pila ka mga balita naton Action Eric sa aton siniman nga kuha pila ka mga report sa syudad sing Escalante may gindakop nga isa ka persona matapos ngayon siya ang gin-aristo tungod man sang pag-involved sa illegal number games bla. Kung ini ang hayalay, ambot magkataya gyapon ni kag kundi ini ka ginabula ini. Alas 2:40 tagtakna sang hapon ang operation nga ginpatigayon kahapon sang Escalante City PNP diri sa may Gomez Street sa Barangay Balintawak sa sing Escalante ang akusado kung gindakop ginkilala kay Salvador Takugi Amante. Amo siya nga aser ko kapataya 75 anyos ng edad na isa kabalo. Residente sa sitio Bangkal sa Barangay Hunob-Hunob sa among nga syudad. So, sa report ini siya ang quote on the akid nga nagakolekta sa mga pataya kag base sa pagpatigay sa operation ng Police Staff Sergeant Bernard Tiro ang intel operative sa Escalante City PNP sinalo minisa sa provision ni Police Major Jake Barela ang pagkaristo sini nga persona na tigayon nga makuha sa iya posisyon kag kontrol ang pila ka mga ebidensya ang isa ka bandol sang tipster sang hayalay nga may codename nga solar pang iya nga codename mo isa ka bandol sang talisit may different number combination kag sumugman ang 641 ka pesos nga ginapatihan nga bit money kag ini ang ini nga persona ay subject kay na nga patigay sa pag-file sa kaso pero ay nato matigayin gid nga ma-confirm ko bala na tigayin gid siya ma-inquest kay na pero kay plano kay na sa aga nga ready na tungtaran agod nga iga pasaka ang kaso batok sini sa iya sa pagbelar sa Republic Act 9287 sa syudad man sang Cadiz kay na iya na tapos ang prescribed hour of detention gin-release ini ang isa man nga nalakpan nga nagapataya Action Eric sang ano ganito siya ining STL ang STL kuno sige taya lang kahit muro lang gipirdi pero ining STL actually syudad sang Cadiz sa nasiling na naton ini legal kasi may mga STL gali mo ning bukis bla nga wala gali niya marestro sa wala gali niya na register diya sa PCSO pwede sila allowed nga mag-operate so gindakop ining si Romulo Batangas si Ibanez sa mo maning release kay na 59 anyos ng edad kagiga file na lamang regular filing ini ang suspect nga residente sang Hacienda Bayabas 3 sa Barangay Daga, Ciudad San Cadiz. Ang pagdakop siya kahapon man, mga alas 9:50 takla sa aga, sang inisya ang gindakop perakwaan man sang pila ka mga ebidensya
nga muning iga-present man sang intelligence section sa kapulisan syudad sa Cadiz pag-file sang kaso sa iya, pero temo na sila na to regular filing na lang. Ang calculator na recover sa iya 719 nga kwarta nga bit money kaya mo ni tungod kay ti natapos ang prescribed hour of detention sila nga hapon, wala may ngagaw sa pag-file. So mo na action erect nati na absoluto siya. Sa sini pero wala to na lang ang warrant to arrest man kung ma-file ng kaso kag dakpon man yapon at available man 30,000 pesos ni bulubanta ta ang kinanglano naman tara nga makangkon sa temporaryong kailwayan kun magwa na iya warrant of arrest action erect. Medyo matultaway ang aton diri area sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Tamyaw talang yapon ang aton gid nga mga maukod mga tagpalamati mao ga pamati di syudad sang Cadiz. So si police Executive Master Sergeant Romar Biloso ang amon diri nga senior executive officer sa Cadiz City PNP tag sa kagabi galiga pa urok-urok man aksiyonere ka. Of course, si Major Nelson de la Cruz from Gatamya, magkita na sa Barangay Sefania. May gabi, Major. Si Major Nelson de la Cruz ni 5 ang masteral sini. Wow, di basta-basta. Pero simple lang ang tao. Kag pamati man si Police Colonel Calixon Mabugat sa bahin sa syudad sa Victoria, si Fiscal Benjamin Maido, kag si Ma'am Linian Maido nga nagapamati man karon nga gabi. Direkta sa ako ng taka, diri sa may norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini si Action Roger Gutib nag-report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon na Roger Gotib gikan sa segundo distrito area sang Cadiz sagay kag Escalante City ginatamyaw talandera ang mga pumuluyo sa Banwa sang Kawayan. Labi na gid sa mga taga-barangay Inayawan, Kawayan kay Primo ta Jose Magbanwa baga pa urok-urok sa pamati gili sa Action Night Patrol si Primo ta Jose Magbanwa. Ang panamyaw halin na kay SB member Primo Tuan Magbanwa. Sama ni sa mapisan nga konsihal dira sa Banwa sa Kawayan. Regards lang ko da kay Kuana. Paki-regards lang ko da kay Mayor John Rita Buhara sa Kawayan SB. No? SB member Tuan Magbanwa. Ginatamyaw yung mga Kawayano na. Sabi na gid si Primo Jose Magbanwa. Kaya pa urok-urokin siya sa Action Night Patrol program. Ay, puwerte. Muning SB member sa Kawayan nga bag-o nagdaog pero ang performance gaso na ang agi. Puwerte. Believe. Ayos, ayos. Ano sa report ni Action na Roger Gutib? Baros ka report ni Action BJ Pasible. Siya sa nga area of responsibility. Kung nasa ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi Action Eric kag sa aton sining nga maka-aksyon ng nagalantaw sa aton and at the same time nagkapamati no particular na sa ila sining ni Ma'am Jinky Dialagdon no and then ni Ma'am Sir Mayo dira sa may Minnesota and sa may Arizona sa may United States of America sumayugid no nga paglantaw dira sa inyo mga ma'am. Anyway, Action Eric no patay ang isa ka lalaki matapos ini ang ginpurihan labo sa duha ka mga suspect samtang ini ang nagakatulog sa isa ka payag sa may bahin sa Purok Ipil-Ipil sakop ini sang barangay Kalapi sa Banwasang Hinigaran taktalas 11:20 kagabi Setyembre 11 2022. Ginakilala ang biktima sa kay Alex Estrada, legal ang edad, kasado kag residente man sa nasambit nga lugar. Samtang ang mga suspect naman ang ginkilala Sanday Russell de la Peña,
27 anyos, soltero, residente sa Brook 4, Barangay Asya, Banwasang Hinubaan, kag Glendy Pincas, residente naman sang City Ugan, Barangay Mambagaton, sa syudad sang Himamaylan, kag lunsay mga tapasero sa kampo. Dugang pa suno kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., ang hepe sang hinigaran PNP, ginaaligar aksyon na Eric, no, nga ining si Dila Peña, no, nagahmaoy ini siya kung mahubog aksyon na Eric kag suno pa sa iya, no, ginaaligar man sini ni Dila Peña nga ginakigan siya ni Estrada kahapon, rason nga nahimo niya ang krimen. Ginhingagaw pa kung tanay dala sa Hinigaran Medical Clinic si Estrada, apang bangod sa patal nga mga igo sini tugas ang paglabo sa iya. Gindeklara siya bilang dead on arrival sa attending physician nga mo si Dr. Rogin Del Rosario. Sa karon aksyon na Eric Yara sa kustodiya sang Hinigaran PNP, ining si Dela Peña kag ining si Pincas aksyon Eric, no, sa pinagkaulihing update nga ton sila nakuha, no, subong lang gid aksyon Eric nga gabi, no, sa pinaka-latest nga report nagsungka na ining si Pincas sa Hinigaran Municipal Police Station, and i-follow up na action Eric, no, kay Police Lieutenant Colonel Nesrata Sabando Jr. kung ano ang pahayag sining ni Pincas kumula pa nga ang nag-commenter man siya, no, sa paglabo kay Estrada action Eric. So may baluan ta na, no, ang iyaman iya nga bahin angot sa sining sa bahin ini sa krimen nga nagresulta sa pagkapatay ni Estrada action Eric. Ari ang aton sining interview kabahin gid lang sa aton sining pagpakigangot sa kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Yung sabi ng kanito kanina ng suspect, pinagalitan daw siya nito ng din. Tapos, yun lang naman, pinagalitan siya, ibigan daw siya. Sir, ang yung suspect ito, si Rafael de la Peña, makuwi talaga tutol na lasing siya din ang ako magtukahin. Sir, ang suspect ni Sir, di na siya subong, sir. Nadakop ni naton. Nandito na sa istasyon. Okay. Kulungan ito. Ano nga case, sir, ang i-file ta sa iya, sir? Starter. Okay. Violation of limiting circumstances of injury and opportunity. Okay. Sir, magan. Okay. Okay. Nakaratutulo. Yan ang limiting circumstances. Okay. Sir, Nabatian ang payag sang hepe sang Hinigaran PNP. So far, aksyon Eric, amuni ang madulong sa nga balita. Para sa pagpangalagad sang aksyon Night Patrol, inisi aksyon VJ Pasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Ayos na mag-inaksyon BJ Apasible gikan sa iya sining area of responsibility. Ante sa iyo sining mga greetings sa to sining Facebook Live. I-recap ko lang ang resulta sang STL. Ang first draw kira sa STL 14-23, 14-23. Second draw 28-10, 28-10. Ang third draw 21-4, 21-4. Ari naman na resulta sang loto, 645 jackpot prize, wala sang may nakakuha. 35.4 million pesos. Resulta 645, 19, 3, 26, 16, 14, 37. Again, 19, 3, 26, 16, 14, 37. Ari naman ang resulta sa Lotto 655, jackpot prize, wala pa sa may nakakuha, 157.7 million pesos. Resulta 655, 23, 45, 36, 28, 17, 18. Again, 23, 45, 36, 28, 17, 18. Ayos! Sige. Dili kita sa itong sining mga greetings, sa itong sining pagpangalagad. Para pagpaurok-urok pa si Doc kag Star Mayo. Si Doc Matt Mayo kag si Madam Star Mayo. Para pagpaurok-urok, inatamya lang ang pamilya dira sa may Tangob, pamilya Alvarez.
pamilya ya sa New Zealand. Alina sa Minnesota, USA. Puwerte kuno katugnaw kag nagasnow pa Star kag Doc Matt Mayo. Yvonne Butzer sang Germany, may gabi dira sa imo, kay mister mo dira kag sa imo nga bata. Natamya man Yvonne Butzer iya sila nga pamilya sa Banwa sang Morsya. May gabi dira kay Teresa Linaha Kayaw. Paurok-urok gid. Kay Bong Nyadas, kay Maninay Elsie Nyadas, sa Binalbagan, may gabi gid. Kamusta na to Bong atong puro picture ngayon? Makita mo to sakon, napalaminate mo na da. Tahom si itong akwa, no? Kay Sally Auki di Susada, ara sa may Zambelade, naga-monitor pa sa aton. Manong email kag manay ni Lida Lopez, may gabi gid. Dira sa kay gamonitor dira sa Chatiyo, Elisi Paranaque, siling ni MJ Season. Bao si Madam Action Miles Dilio, no? Ara man sa hong galantaw. Pasaga pulaw-pulaw kada. Happy birthday kay MB Captain Rodi Traba, kag Rochelle Adlong, monitor man sa Tatay Teddy, kag Toto Ayan, kag Maika, siling kay Rona Rihida Traba. Pablito Benedicto, Mr. Mrs. Pablito Benedicto, and family, pa urok-urok ido, amati sa Action Night Patrol program. Para sa Mina Sipala. Kami komandera si Mr. Arthur Jeff Binasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mama Lulit, Jalagdon, Papa Joe, kag mga pumuliyot dira sa Barangay Pandanon DSB, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Diding Alohamiento, may gabi, sa kay Jonel Halurina, Nora Villalun, kami ako dara si Nanay Vangeline kag Bibing Artos sa Purok kay Sano Alihis, alin kay Evelyn Sinao. Kay Juan Cho Alvior, natamya ko lang sila nga naga-monitor gid. Kay Pato kag Ruby de la Luna sa Barangay 30 mayang gabi gid. Para sa may Hacienda Luguan, kay Boy Kari Mando Tisoy kag Mili. Ginatamya kamo ni Mario Olvido Aquisa. Napaurok-urok man. Gabi dira kay Bet Botal Pilayo. Kami ako man dira si Diego Flores sa Barangay Cubay La Carlota, ling kay Ana Disales. Monitor man dira sa may City Heights, si Felipe Nistor Dumangkas, kasawa yang nga si Lorna Dumangkas. Sa Marapara Heights, alin kay Vicente Maglaki Jr. Marilo Trabilla Katinoy, good evening. Kay Milili Oligos ang Vanis Cape Tangob, si Karen Miraflor Araman, Scout Ranger sa Binalbagan, kay Sammy Roger Awing, ang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Gapa Urok-Urok gid pamati sa Action Night Patrol. Kay Orange sa Olaira, may nga bigay kay Orange Olaira, kay Donald Kabasag, pod man siya sining nga asawa. Kay Ezekiel Mateo Dublas, from Marvel, South Cotabato, Paraman. Uy, Migota Ronnie Gordon. Kuha na sito, kahilay-hilay si Migota Ronnie Gordon. Maninoy Maig, Maninay Chari Salvacion. Ara man ka pa urok-urok man sa Night Patrol programo. Salamat. Kay Mama Betelao dira sa Binalbagan. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Manang Bekelao, kay Kumari Jan Silao, kumparing Delbert Adlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkem Jod, kumparing Jekyll Jod. Ihado aljan ka kay Nene Lauda, mayong gab-igid. Mga pamboys dira sa may Shell sa Binalbagan, mga empleyado, security guard sa Biscom Binalbagan, sabi na gid kay Miss Nora de Mebildo, kay Mr. Levi Frias. Ay lang nga pagpaurok-urok dira, no? Kay Maninay Maninay Sentia Morph,
Kaloy kag may bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Taveras and family. Sa kay 28 Mr. Roger Montalbon family. May gabigit. Naman sa kay Toto Chong sa Apor Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Always gid nga naga paurok-urok pamati. Si Buot Sawod. Si Buot Sawod. Nyarek tapos na parada sang duha ka Hercules sa circumferential. Ay, perte. Siling ni Butch Sawod. Kay Jolie Miritado Patrimonio, alamay nga paurok-urok Section 8 Patrol. Magabalik ang news ring nga palatuntunan. Pagbalik na tol, balik ka report sa Patrol 1. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasuni bla. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang Jimmy pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
paalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Permi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abibi kung magtunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man sa magamit no. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may gimpamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako maghulam. Yung may pigado, tas kay, ko sila. Pandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sa mga... Action Radio Philippines Star Time, alas 11:02. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This new sponsorship is brought to you by GSM Blue. Choose what's true, choose GSM Blue. This new sponsorship is brought to you by Pinilefrin HCl Chlorphenamine Maleate Paracetamol Biflu. Babangon ka sa Biflu. Una sa top. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos ng... Report ni Action Sel Minardo sa kaso sang stabbing incident dahil sa may area sa Barangay Takuling. Una sa Aksyon Balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Sel Minardo sa balik report. Sir, please come back.
Action Eric sa subong no investigator diri naga-follow up sa ilang investigation as of now no ginapakig-ingutan naton si Police Lieutenant Dax Santillan. Action Eric so ginaobra pa lang nila subong sini ang ilang spot report. Action Eric sa natabo sini ako na nagluntad nga stabbing incident pero diri kita anay Action Eric sa pagpahanugyan sa mga drivers sa bitaw sa mga drivers ni nga pagasundo ni Action Eric ini ang mga signages sa dalanon kung sa diin ginpahayag ni Police Major Junji Liba head sa Bacolod Traffic Authority Office nga tinguhaon sini nga mabutangan kag makumpleto ang mga signages nga kinahanglan sundon sa mga drivers angon sa pagmaneho kag lakat sang trapiko. Palayag ni Liba, importante nga mag-obserbar gid mga drivers sa signages paranglitan sang no left turn kag no U-turn agod manikawan ang mga disgrasya kag malain nga insidente sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Dugang panilibang nga gina-review man subong sang bitaw ang mga area sa syudad nga may no jaywalking apang wala ginaobserbar sang publiko. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1. There you have it. Kabuusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program. Lunes nga edisyon, liwat ini magatakop. Balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrol, unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Action na BJ Pasible, Nelson Pateño, Action Roger Gutib, Zel Minardo, back to back sa mga piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa mo station manager no na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagat ang kurma na Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasiring at Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo, sa'yo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.